Mayong gabi, mga mga kuto. Check. Mayong gabi, mga kuturan kay Kristo. Yaring ito mga tensyones para sa pagsaulog naton sa ika-19 nga Domingo sang tuig sa ordinaryo nga panahon. Para sa Kalagdanday, Nieves, Rafael, Rosario, Isidro, Primitivo, kag sa tanan niya makalag sa purgatorio, offered by Mrs. Ninita Tahanlangit. Para sa kalag ni Princess Ayesha, offered by Tauro and Biguna family. Para sa kalagdanday Michael Angelo, Mark Anthony, Bernard, kag Rudy, offered by Tia Kiching Tamisis. Para sa kalag ni Lanet, offered by Pison Tato family. Para sa kalag ni Susana, offered by Daisy family. Thanksgiving is offered for the birthday of Mrs. Donna Tizon, last August 6. Thanksgiving is offered for the 11th birthday of Arcel Argilio, last August 7, offered by Joanna Argilio and family. Thanksgiving is offered for the 57th birthday of Mr. Warlito Cuno, offered by Cuno family. Kag ang ato ni mga sponsors, Mr. and Mrs. Fernando Valencia and family, Miss Norma and Sofia Tato family, Mr. and Mrs. Jo Marie Gamarcha and family, Mr. and Mrs. Elvis Ramos and family, Mr. and Mrs. Donde Juarez Sr. and family, Mr. and Mrs. Hector Gamarcha and family, Mr. and Mrs. Lenly Martinez and Elisa Fusin family, Mr. and Mrs. Leia Sabidalas and family, Mr. and Mrs. Aiza Kapauan and family, kag Mr. and Mrs. Erika Grace Paranfan and family. Ang Ginoo hindi Dios nga nagahulat sa pagordinar sa aton, ukon Dios nga wala nagasapak sa iya katawhan. Ang Ginoo, Dios nga malapit sa aton, yari siya upod sa aton sa tunga sa mabaskog nga mga balod kag katalagman sang kabuhi. Kita giluwas ni Jesus katulad sa pagluwas niya angay kay Pedro kag sang mga gintutunan. Sa adlaw-adlaw nga paghimutos nga kita mangintampad sa aton pagtuo, kabay nga mabatian naton ang panumdum ni Jesus. Hindi kamo magkahadlok. Ang aton celebrante amo si Reverend Father John Tadipa. Palig magtindog ang tanan kaya magupod sa pagkanta sa pambukas nga ambahanon.
Sa ngalan sa Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo, ang Ginoo iyara sa inyo. Kagyaraman sa imo. Kilalahon naton mga utod ang aton mga sala, agod nga mangintakus kita sa pagselebrar sining balaan nga mga misteryo. Tanan kita, nagakumpisara ko sa Dios nga makagahom sa tanan. Sa inyo mga utod, kay nakasala ako nga tuod sa huna-huna, sa pulong, sa buhat, sa pagpatumbaya. Sa akon sala, sa akon sala, sa akon dako kag tuod nga sala. Busa nagaampo ako kay Santa Maria Birhen gihapon, sa tanan nga manghilas ka mga santos, kay sa inyo mga utod, igampo ninyo ako sa aton Ginoong Dios. Kabay nga maluoy sa aton ang Dios nga makagahom sa tanan. Kag sa napatawad na ang aton mga sala, tutuyan kita niya, padulong sa kabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Maluoy ka, maluoy ka sa Ginoo, maluoy ka, maluoy ka sa Kristo, Maluoy ka. maluoy ka sa Kristo, Maluoy ka. maluoy ka sa Ginoo, maluoy ka, maluoy ka sa Ginoo, maluoy ka, maluoy ka sa Gloria in excelsis Deo. Panginain sa mga taong nga may ayusing kabubukod. Panginoon Diyos, daring langit mo, Diyos na may mapagagad sa Himaya sa Diyos sa kaitang Himaya sa Diyos sa kaharitan. Nagadayaw kami sa imo, nakanaming bulan kami sa imo, nakasimba kami sa imo, nakahimaya kami sa imo, nagpasalamat kami sa imo, bukod sa kapangaring mayo. Sa Diyos sa kaharitan, himaya sa Diyos sa kaharitan.
Ikaw nga nagawala sa mga sala sa kalibutan. Maluoy ka sa amon. Ikaw nga nagawala sa mga sala sa kalibutan. Bato na ang amon pag-amon. Ikaw nga nagalingkod sa tuos ang Diyos kaamay. Maluoy ka sa amon. Ikaw lang makasanto, ikaw lamang ang ituro, ikaw lamang ang dating batas, O Yesu Cristo. Sa Espiritu Santo, sa ligaya sa Diyos na Mga puyo kita, ugamanan kagulay katapusan nga Dios, nagaisog kami sa pagtawag sa imong amon amay, dugangi sa amon mga tagipusoon na mga balatyagon, nga ila sa inyong mga anak nga inayupan. Agud nga mangintakos kami sa pagbaton, sang palanoblion nga imugin saad sa amon, ginapangayon namin ni sa imo, Panginoon na Yesu Cristo, yung mga anak at amon, Ginoo, nga nagkabuhi ka nag-aalupod sa imo, sa kaisan sa Espiritu Santo, Diyos tanan ng mga tuli, sa mga kalugan. Amen. Pagbasa gikan sa nauna nga libro sang mga hari. Sang pag-abot ni Elias sa bukid sang Ginoo, nga amo ang Sinai, natulugan siya. Sa hinali ang Ginoo naghambal sa iya. Elias, nagaano ka diri? Ang Ginoo nagsiling sa iya. Gwa ka kag magtindog sa atubangan ko sa ibabaw sang bukid. Dayon ang Ginoo nag-agi kag nagpadala sing mabaskog nga hangin nga nagtayog sa mga bakulod kag nagpugday sang dalagko nga mga bato. Pero ang Ginoo wala sa hangin. Ang hangin naguntat sa paghuyop kag dayon naglinog. Pero ang Ginoo wala sa linog. Sa tapos ang linog may kalayo. Pero ang Ginoo wala sa kalayo. Kag sa tapos ang kalayo, may mahinay nga tingog nga nagahutik. Pagkabati ni Elias sini, gintabunan niya ang iya nawong sang iya kunop. Nagwa kag nagtindog sa peretahan sang kuweba. Ang pulong sang Dios, Salamat sa Dios. ipakita sa amon ang imo mapinadayunon nga gugma, o Ginoo, kag luwasa kami. Ipakita sa amon ang imo mapinadayunon nga gugma, O Ginoo, kag luwasa kami. Nagapamati ako sa ginasiling sang Ginoong Dios. Nagasaad siya sang paghidait sa aton nga iya mga tawo. Matuod gid nga handa siya sa pagluwas sa mga nagapatungog sa iya. Kagang iya himaya magapabilin sa aton duta.
Ipakita sa amon ang imo mapinadayunon nga gugma, o Ginoo, kag luwasa kami. Ang gugma kag ang katutom magauptanay. Ang pagkamatarong kag paghidait magakitaay. Ang katutom sang tawo magalambot sa ibabaw halin sa duta. Kag ang pagkamatarong sang Dios magatamod halin sa langit. Ipakita sa amon ang imo mapinadayunon nga gugma, o Ginoo, kag luwasa kami. Ang Ginoo magapauswag sa aton, kag ang aton duta magapatubas sing bugana. Ang pagkamatarong magauna sa Ginoo, kag magaaman sing alagyan para sa iya. Ipakita sa amon ang imo mapinadayunon nga gugma, o Ginoo, kag luwasa kami. Pagbasa gikan sa sulat ni Pablo sa mga taga-Roma. Mga utod, matuod nga ginsiling ko, iya ako ni Kristo, kag wala ako nagabutig. Ang akon konsensya nga ginagamhan sang Espiritu Santo, nagapasalig man sa akon nga wala ako nagabutig. Dako gid ang akon kalisod, kag wala gid naguntat ang kasakit sa akon tagipusoon, tungod sa akon mga kasimanwa nga akon gid mga kadugo. Tungod sa ila, maayo na lang kuntani nga pakamalauton ako sang Ginoo kag ipahamulag kay Kristo. Mga pinili sila sang Dios, kag ginhimo niya sila nga iya mga anak, kag ginpaambit sila sang iya himaya. Naghimo siya sing mga kasugtanan sa ila, kag ginhatag niya sa ila ang kasuguan. May matuod gid sila nga pagsimba, kag nabaton nila ang mga saad sang Dios. Nagikan sila sa mga patriarka, kag si Kristo sa iya tawhanon nga kinaugali, nagikan man sa ila kaliwat. Kabay nga dayawon sa gihapon ng Dios nga makagagahom sang tanan kabay pa. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Panil pagkindog ang tanan. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, alleluia, Nagalaom ako sa Ginoo, ang akon kalag nagasalig sa iya pulong. Ang Ginoo yara sa inyo. Kayaraman sa imo. Balasahon, gikan sa Santos nga Ebanghelyo, suno kay San Mateo. Himaya sa imo, Ginoo. Dayon ginsugo ni Jesus sa nga magintuton-an sa pagsakay sa ila sakayan, kag sa pag-una sa tabok sang linaw, samtang ginapapauli niya ang mga tao. Sa mapalakat na niya ang mga tao, nagtaklad siya sa isa ka bakulod sa pagpangamuyo.
Sang gabi, isahano na lang siya dito. Sa among nga tion ang sakayan dito na sa tunga sang linaw, nga ginabulo balinsay sa mga balot, kay sumpong ang hangin. Sang kaagahon na sa Jesus nag-apas sa ila, nga nagalakat sa ibabaw sa tubig. Sa makita sa magintuton-an, nga nagalakat siya sa ibabaw sa tubig, kinulbaan gid sila ka nagsinggit, bagat. Dayon sa Jesus nagsiling sa ila, magpakaisog kamo, ako ini, hindi kamo magkahadlok. Si Pedro nagsiling, Ginoo kun ikaw ina, pakadtua ako sa imo nga nagalakat sa ibabaw sa tubig. Sa Jesus nagsiling, karika. Gani nagpanaog si Pedro sa sakayan ka naglakat sa tubig pakadto kay Jesus. Sang matalupang daniya nga mabaskog ang hangin, hinadlukan siya, kanagamat-amat siya lugdang sa tubig. Nagsinggit siya, Ginoo, tabangi ako. Sa gilayon, gindawhat siya ni Jesus, kaginuyatan nga nagasiling, kajutay sang iyong pagtuo. Nga abala, nagpangduha-duha ka. Nagbalik sila nga duha sa sakayan, kanagdinaw. Ang magitutunan sa sakayan, nagsimba kay Jesus, kanagsiling, matuod gid nga ikaw ang anak sang Dios. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Pagdayang sa imo, Ginoong Hesukristo. Hinigugma nga mga utod sa liwat, mayong gabi sa iyong tanan. May isa ka pilosopo nga tao nga mangkot siling niya nga naglakat si Jesus sa tubig. Ti ang sabat man sa isat niya, tibalaan mo, Diyos sa mo, ti may gahom sa paglakat sa ibabaw sa tubig. Siling sang pilosopo nga tao, sala ang imo sabat. Nga ang naglakat si Jesus sa ibabaw sa tubig, bangod kay hindi siya kabalo maglangoy. Ti panday siya mo, no? Ti ginlakat yan na lang. No? Hinigugma nga mga utod, of course, husto ang sabat sa unang nga tao, nga ang aton Ginoo naglakat sa ibabaw sang tubig, nagapatimaan sang iya gahom bilang Dios. Pero dali lang, ano bala ang tubig, ukon ang dagat, ukon ang kadadalman sang dagat para sa mga Hudeyo? Sa libro sang Henesis, makita naton nga antes ang pagtugas ng Diyos sa kalibutan, ginasiling nga ang tubig magamo. May kagamo sa bagay nga sa ulihi ang Espiritu sang Diyos naghuyop sa ibabaw sang tubig kag nagkanay. Buot silingon, ang tubig nagasimbolismo sang chaos ukon kagamo. Ano pagid? Para sa ila, ang tubig o kudang dagat, bangod kay ginatawag naton duog sang natawag wala sing kasiguraduhan, uncertainties. Ginakabig nila ini nga duog sang malaot, ukon duog sang yawa. Sa bagay, nga kung nagapanakayon ka sa tunga sang dagat, do kasubog lang nga ara ka sa teritoryo sang yawa. Ano pagid? Nabalaan gid naton nga ang tubig nagasiparar sa aton. Halimbawa, ang isla sang Panay ginasiparar sang tubig sa isla sang Guimaras. Buot silingon, ang tubig o kudang dagat simbolismo sang ginatawag naton distance and separation. Si Jesus naglakat sa ibabaw sang tubig. Nagapatimaan sang iya gahom. Kag sang iya handom nga dulaon ang ginatawag naton puwersa nga nagabulag o kung nagasiparar sa tao sa Dios kag sa isa kag isa. Siling sang libro sang bugna kay San Juan, the Book of Revelation,
ang kadagatan wala na. The sea will be no more. New heavens, new earth, and the sea will be no more. Ini amo ang pagbalik lantaw sa libro sa Henesis nga ang tubig nagasimbolo sang kagamo, nagasimbolo sang pagsipakanay, nagasimbolo sang distansya, nagasimbolo sang dibisyon. Kung wala na sang dagat, buot silingon, wala na sang separasyon, wala na sang dibisyon sa tawo sa yaisig katawo. Hinigugma nga mga utod, Jesus walked over the water. Sa bagay, nga gindawhat pa niya si Pedro nga hana na nga malunod sa tubig. Bangod kay sa magbaskog ang hangin, pero meron nakalakat pa siya sa ibabaw sang tubig. Apang ginkulbaan siya, kag amat-amat nga nagsarurot, ginluwas siya sang aton Ginoo. Ang kakulba ni Pedro, ginislan sang aton Ginoo sang pagbulig, kag pagbag-o sang pagtuo kapasalig kay Pedro. Nga wala sing may makapahamulag sa aton sa gugma kag pagbulig sang Dios. Tinigugma nga mga utod, ano ang leksyon niya sini sa aton? Amat-amat naton nga dulaon ang dagat, ukon ang mga bagay nga nagadala sang dibisyon sa tunga naton. Ang aton batasan nga nagasiparar sa aton sa isa-isa. Amo ni ang dagat nga dapat naton dulaon. Ang dagat sa diin dapat naton lakton. Kasubong kay Jesus, bangod kay may gahom ang Dios sa sini. Butsilingon, anuman ang nag-divide sa aton, anuman nga kagamo ang aton nga ginaatubang, kung isalig naton ini sa mahal nga Dios, madula ini. Kung itugyan naton ini sa mahal nga Dios, agud nga buligan niya kita, nga kasubong kay Pedro, nagasiling kita, Ginoo, tabangi ako, ang Diyos magatabang sa aton, agud nga ining mga bagay nga naga-divide sa aton, nga nakasubong sang dagat, mawala. Diyan hinigugma nga mga utod. Sa aton panimalay, lantawon naton, ano ining dagat nga daw nagasiparar sa aton? Ano ining dagat nga daw duog sa kalainan kag kahadlok? Ano ining dagat nga nagapawatak-watak sa aton panimalay? Magsinggit kita kung magpangayo bulig sa Ginoo. Tabangi kami. Mga kauturan, huo. Ang bagat, isa ka bagay nga kahaladlukan. Sa bagay, nga hindi na kita kinahanglan nga magpangita pa sang bagat sa kadudulman, sa tuod-tuod lang kung kaisa, bisan hindi kita kalag, pero daw bagat kita para sa iban. No? Example ha, si Father John, daw bagat ni. Kaya paglakat ko pa lang sa pasilyo, nahadlok na ang mga seminarista. Kapin pagig ko ng ginahimo nila, hindi amo. No? Dayo nila ka palagyo. No? Ang feeling nila sa akon daw bagat. No? Pero of course, negative nga pag-intindi nila. No? Pero pwede nga mangin bagat kita sa isa-isa, but silingon ng aton batasan, mangin kahaladlukan. No? Ang aton kadalok, ang aton kasakon, ang aton pagkamabinuligon, mga bagay ini nga nagapahadlok sa iban sa aton. Tinig mga utod, kung mag-amo sini, daw bagat kita. Tigani, ginaagdaman kita nga mangin kasubong ka Jesus ka magsiling, hindi ka mo magkahadlok, ako ini. Paano? Sa aton amat-amat, nga pagpakita sang pagpalangga sa isahag isa,
ining ilakahadlok sa aton, amat-amat man may islan, sang pagsalig, kag tuman nga pagpalangga. Sa aton pa, amat-amat ka madula, inang dagat nga nagasimbolo sang separasyon kag pagwatak-watak naton sa Dios kag sa isa kag isa. Gani, hindi kita mangin bagat. Kag ikaduha, kabay pa, kasubong kay Jesus, nagatabang kita sa aton isig katawo. Magtindog ang tanan. Nagatuwa ko sa Dios, Amay, nga makagahom sa tanan, magubuhat sang langit kag sang duta. Nagatuwa ko kay Jesucristo, iya anak, nga bugto nga aton Ginoo. Gayong panamkon sa lalang sang Espiritu Santo, ginbunag ni Santa Maria Birhen, gisakit sa sugo na Poncio Pilato, ginlansang sa krus, napatay kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw na banhaw siya, nagalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kanagalingkod sa tuos ang Dios nga Amay, makagahom sa tanan. Gikan didto makaripa siya liwat, sa paghukom sa mga buhi ka sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa ginkakaupdan sa mga santos, sa kapatawaran sa mga sala, sa pagkabanaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga wala sa katapusan. Amen. Magpangamuyo kita, mga utod, agod ang aton pagpangabuhi, manginhalad nga nahamutan sang Dios. Sa mga pagtilaw, kakabudlay sang kabuhi, kabay pa nga mabatyagan naton ang pagtabang kapag bulig sang Ginoo. Puno si pagsalig manawag kita sa Amay nga nagasiling, Ginoo, pamatii ang amon pangamuyo. Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Ginoo, ginluwas mo ang imo mga gintutunan sa tunga sang dagat. Amligi ang sakayan sang imo simbahan nga magpalawod sa tunga sang katalagman kag kagamo sang pangabuhi. Mangamuyo kita. Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Ginoo, gindawhat mo si Simon Pedro gikan sa tubig. Tabangi ang nabudlayan kag daw halos magpalumos sa mga problema kag pagsulay sang kabuhi. Mangamuyo kita. Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Ginoo, ginbalik mo ang kalinong sa kadagatan. Kabay pa nga magluntad ang paghidait kag kalinong sa amon pungsod, paagi sa pagtahuray kag pagbinuligay sa mga Pilipino, kag sa pagluntad sang hustisya. Mangamuyo kita. Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Kabay pa nga ipaiway kami sa gyera, terorismo, pagkamatay, gutom kag kalinidad. Kabay pa nga kalimtan sa mga nagailinaway ang ila kaakig kag kadumot agud sila ayuhon. Mangamuyo kita. Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Kabay pa nga ipaiway man sa katalagman ang nagabiyahe subong sa kadagatan, sa kadutaan kag kawaan, kag kabay pa nga madangat sang mga nagtaliwan na ang bugos nga kalipay sa langit. Mangamuyo kita. Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Iupod man nato ng aton personal nga intensyon kag mga kinanglanon sang aton panimalay kag katilingban. Mangamuyo kita. Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. O Diyos nga amon namay, pamatii ang amon mga pag-ampo. Hatagi kami sing kusog nga ipaluntad ang paghidaay kag hustisya, agud nga mangintakos kami nga pagatawgon nga imo mga anak. Ginapangayot namo ini sa imo paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen.
Magpangamuyo kamo mga utod, agod ang akon kag inyong nga sakripisyo, mahamutan unta sang Dios, amay nga makagahom sa tanan. O Diyos nga mahinuklogon, bato ng mga dulot kay mo ginhatag sa imo simbahan, agod na mahalad niya ini sa imo, kag imo ini mabayluhan sa sakramento nga nagahatag sa amon sang kaluwasan. Ginapangayo namin ni sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyaraman sa imo. Ibayaw ang inyo kasing-kasing. Nabayaw na naon sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Takus kagangay gid igo kang puslanon sa amon kaluwasan nga sa gihapon ka sa tanan nga duog magpasalamat kami sa imo o Ginoo santos nga amay gamhanan kag walay katapusan nga Dios kay tama gid kadako sa imong paghigugma sa amon sa bagay nga ginpadala mo sa amon ang imo anak bilang manluluwas bisan pa nga wala siya sang sala nagkari siya subong isa sa amon agud na imo makita ka mahigugma sa amon ang imo nakita kag nahigugma sa kay Kristo. Paagi sa iya pagtuman, imo ginuli sa amon ang mga bugay nga amon nadula tungod sa among pagkati matinumanon. Gani, upod sa panghilas kan mga santos, amon ikaw ginahugyaw sing malipayon nga nagasiling. Santo, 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 Ginoo, Diyos ng mga iyansito. Puno ang langit kakandutan sang imong himaya. Hosana sa kaitaasan. Dayamon ang nagaparisto, ngalan sang Ginoo. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Santos ikaw nga tuod o Ginoo kag tuburan sa tanan nga pagkasantos. Gani ipadala ang iyong espiritu sa pagpasantos sini mga dulot. Agud nga mahimo ini para sa amon nga lawas kag dugo sa amon Ginoong Jesucristo. Sa wala pa siya gintugyan sa kamatayon nga iya ginbaton sing kinabubuton. Iya ginkuha kag ginpamihak-pihak ang tinapay nga nagapasalamat sa imo. Kag iya inigin panagtag sa iya magintoton-an nga nagasiling, magkuha kamo tanan ka magkaon sini. Kay ini among akong lawas nga igatugyan para sa inyo. Subong man, pagkatapos sang panihapon, iya ginkuha ang kalis nga nagapasalamat liwat. Kag iya inigin palibot sa iya magintoton-an nga nagasiling. Magkuha kamo tanan ka mag-inom sa sining kalis. Kaini amo ang kalis sang akon dugo. Ang dugo sang bag-o kag walay katapusan na kasugtanan nga igaula para sa inyo kag para sa tanan sa kapatawaran sang mga sala. Himuan ninyo ini
sa akon handumanan. Ang misteryo sang pagtuo. Gani yung amay, amon gina sa ulog. Amon ginahalad sa imo ining tinapay sang kabuhi kag gining kalis sang kaluwasan. Sa pagsaulog namon sang handumanan sa pagkamatay kapag abanhaw sang imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo, kay imo kami ginkabig nga mga takos sa pagatubang ka sa pag-alagad sa imo sa sining sakripisyo. Nagapakiluoy kami nga ang Espiritu Santo magpahiusa sa amon nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O Ginoo, dumduma ang imo simbahan nga nalapnag sa bug-os nga kalibutan. Himpita siya sa paghigugma upod sa amon Santo Papa nga si Leon, sa amon obispo nga si Medifil, kag sa tanan nga mga kaparian. Dumduma ang mga sakop sa nga mga katilingban nga nagtaliwan nga may paglaom nga mabanhaw sila. Dumduma man ang tanan nga nagkalamatay sa iyong pagkaabyan, bato na sila sa pagtanaw sa iyong mahimayaon nga nawong. Kaluuyi man kami nga yadari karon nagatambong agud maambit namon ang kabuhi nga wala sa katapusan. Magdayaw ka maghimaya kami sa imo, upod kay Santa Maria Birhen Ilos ng Dios, upod kay San Jose nga Iyabana, upod sa mga apostoles, kag sa tanan nga mga santos nga nagpahamuot sa imo, paagi sa imo anak nga sa Hesukristo. Paagi sa iya, upod sa iya kagira sa iya, ginahatag sa imo Dios, amay nga makagahom, sa kaysan sang Espiritu Santo, ang tanan nga dungog kagimaya, sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Tungod kay sugo sa aton manluluwas, mga muyo kita, puno sing pagsalig, suno sa gintudlo sa aton. Nayara ka sa mga langit, pagdayaw ang iyong ngalan, umabot sa amon ang iyong ginharian, matuman ang iyong pagbuot diri sa duta, siling sang sa langit, hatagan mo kami niyo, singkanon namon sa matag adlaw, kagpatawaron mo kami sa mga sala namon, siling
ginapatawad namo ang mga nakasalat sa amon. Pag-ibig mo kay ipagdao sa mga kanila hinunoon. Luwason mo kami sa kalao. Luwason mo kami o Ginoo sa tanan na kalautan. Hatagi kami si pagidait sa amon mga inadlaw. Buligi kami agud maluwas kami gihapon sa sala. Kag palig-una kami sa tanan nga mga palaligban. Samtang nagapaabot kami sa bulahan nga adlaw nga amon ginalauman, nga magabalik sa Jesucristo nga amon manluluwas. O Ginoong Jesucristo, ikaw nagsiling sa iyong mga apostoles, ang pagidait ginabilin ko sa inyo, ang akon pagidait ginahatag ko sa inyo. Hindi pagtangda nga amon mga sala, kundi ang pagtuo sa imo simbahan. Kag suno sa imo ginsiling, hatagi siya sa iyong pagidait kag paghiusa. Ikaw nga nagakabuhi kag nagahari sa tanan nga mga tuig sa makatuigan. Amen. Ang pagidait sang Ginoo iragihapon sa iyo tanan. Mga utod si may kalipay, maghatagay kamo sang pagidait. Peace be with you. Cordero sa Diyos na nagawalagan sa mga salam sa kalibutan, maluoy ka sa amon. Cordero sa Diyos na nagawalagan sa mga salam sa kalibutan, maluoy ka sa amon. Cordero sa Diyos na nagawalagan sa mga sala sa kalibutan, hatagan mo kami sing Mga utod, yari ang kordero sang Dios nga nagawala sang mga sala sang kalibutan. Bulahan ang magidadapit sa bangkete sang kordero. Ginoo, dila ko takus ka magsulod ka sa akon pulian. Apangimit lang lamang sa kapulong ka mag-ayo ang akon kalag. Corpus Christi. Sanguis Christi. Handom sa akon tagi puson nga nga mabaton sa matud mo nga presensya sa balanya
Eucharistia. Apang kun indikip matigayon, magkarit ka, Jesus, sa gihapon, di pagitugot nga sa imo mahamulan, manluluwas sang akon kalan. Kita sa Diyos, nanan kita, iyang inubos, ubos man o magkarang, isang simbahan. Pitanan sa manggan kakabudlay, luha magkalibay. Himuan iuhingin sa amon hanumanan, sa iyang anumang Ipatibaan sa aking pagbago, sa iyong lawas ka dapat ikabuhi ang iya sugo. Palag magtindog ang tanan. Mga muyo kita, O Diyos nga makagahom, kabay pang amon pagkalawat sa iyong mahal nga sakramento, mangin mapuslanon sa amon, kamagpaligon sa amon sa kapawa sa imong kamatuoran, ginapangayo namin niya sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyaraman sa imo. Kagbendisyonan ka masang Diyos nga makagahom sa tanan, ang Amay, Anak, kag Espiritu Santo. Mga utod si may kalipay, malakat kamo sa pagidait, nahalad na ang Santos nga Misa. Salamat sa Diyos. Mayong gabi sa tanan. Mayang gabi man, Father. Kita di kasang ubos, nagkasubok sa kay Jesus, nagkakapit kamay kanmo, may pagigumay sa kanan.
Sa barangay San Rafael Mandurriao, magbinuligay may pagtubo kagugma. Si San Rafael Arkanghel ang atong giya, padulong sa kauswagan kagkalinong.